Senard, good morning. Inyong bilog nga management and staff kag sa atong mga kalangga kag maupod na kalmati na yung aga. Salamat gid sa time, sir. No, siling ko do ka relevant manik kay kapon kibot kita dra sa INOHST since nga may ara mando ang DepEd, hindi lang niya kay desisyon da sang INOHS principal kundi may ara isang memorandum gin papalaog ng DepEd tiamo to nagkalanabo sa ilada but siling ko do ka timely man kay Bacolod City dalapit naman lang kita kumadayon ni nga magbalik ang damo pagin nga mga schools nga ma-involve sa sining face-to-face. What was the latest, sini councilor? Nagka-meeting na kamo sa local school board, kag-upod ang committee mo? Ini na aga, alas 10, na-meeting kami sa local school board. Okay. Kaya mo diwaton sa Heritage Building sa Rizal Elementary School. Aha. Isa sa mga topics na amo na diskusyonan, and then face-to-face classroom instruction na irisyon sa ating mga eskwelahan ng publiko, and which later on, I believe, pwede mahimo sa mga private school. Okay. Pagin, ikar kumagani ang atong executive director sa atong EOC, si Emang, kagang ang atong deputy executive director, si Dr. Chris Rongon, to join with us in our school board meeting this morning. Okay. Report kay Mr. Teddy Hicalde. Agad nga, isa na lang naman tayo na pag-meeting. May muan naman lang tayo decision sa EOC at sa local school board kung matugtan ini nga mga eskwelahan na plano and in vision sa Alanina National High School. Okay. This is of Face-to-face. Yes, sir. Councilor? Tingnan naman na karon. Oh, sorry, yes. nagkakadula ay mo signal. Yes, go ahead, sir. Sorry. Sorry. So, ma-meeting kami karon na alas 10. Okay. We'll discuss the subject matter. Aha. So, magluwas sila, I know, hindi man natin ma-preempt kung anong ma-discuss nyo dira, but mga possibilities nga most likely may mga idugang gidi nga mga schools sa sining F2F sang DepEd. Yes, in fact, ang directions ni hindi lang high school, kundi elementary pati na kinder. At ang sa mga protocols nga i-observe, among ang number of students at kindergarten should be not beyond 12. At ang sa elementary should not be beyond 16. Okay. Ang desisyonan ng sinikon, sila ka-adlaw sa isa ka semana, sila ka-oras sa isa ka-adlaw. Okay. But of course, kinahanglan ang mga estudyante mangin fully vaccinated na, including the teachers. Aha. Correct. No, kay amo na ganing siling kong point nga katulad sa tabo sa INOHS, tiway may mo na ang principal but to implement ko na nung order sa ilamot ni siling ko kung unvaccinated ang iba ng mga teachers karon bisan magbalik ang face-to-face, they are required to present negative RT-PCR test result so that i-allow sila makasulod sa eskwelahan do kasubo man sinaguro, no? Oo, masubo na. Kasi first of all, na nadako sa mga manunodlo. Gasto na adugang sa ila, mayo lang kung libre terming RT-PCR test. Okay. Galing, hindi man kita ni kabasol sa DepEd. Kaya ang ilaya ginatanaw ang kapilugan, ikang kapilugan. Karon kung mangin-lock lang sila sa ilang policy, kag may infection, kasi masugod naman kita, kag liwat naman kita balik sa square one, no? Correct. And so forth and so on. So, mayo na maging protective kita because the principle being observed there is prevention is better than cure. So, hapon lang niya, hindi ko ka-isa ka-intindi, with all due respect, action art, hindi ko ka-intindi na ang kauturan sa kita nga daw hindi dia willing gihapon magpapakuna. Di natural, di naman na diretsyon, no? May naman na akselerasyon. Pero kung imo tanawon, ikaw napakunahan ka man, di ba? I am boosted already? May boost. May okay. boost. Kuha na kuya? Oo.
sa Bacolod, for example, ang lalapot na nagani, diri nga mga napakunahan naton, mga nakalapot na siguro mga 95% sa ating population. Maayo man ang result, wala man sa niragitan sa bakuna. On the other hand, nakabalukid kita nga kadamo sang na-infection, na-infect sa COVID-19, na wala na bakunahan, nga naging severe, na naging fatal. O wala yan, halik sang Aha. So patay nga amo na ang tulok sa atong mga kauturan na may ara pa pagduda sa bakuna. Yes. Kag sigurado sa meeting mo ni karon malakip na di ang pagkuha sang data from the DepEd kung pila ni mga teachers ka most likely i-require nga mo man ang himuon nila, Councilor. Yeah, i-intra ko na karon at na-inquire ko especially sa aton doctor ng DepEd sa Bacolod, si Dr. Mantinola. I shall even drop by her office before proceeding to the local school board meeting. Aha. So, mas mayo nga mo ning sitwasyon. At least, maplastar bala sa husto nga perspektibo, may data kita nga complete, ang DepEd ma-explicar. Kabalo ko mga teachers ni Gunin, hindi man ni sila nga bag-o na sila kabalo nga may memorandum malin sa national office nila sa DepEd, no? Nga may amo na galing nga requirements, depende na iya sa ila kung it's their personal choice, galing ba gastuso, ina katama kung pirmi ka lang ya. Oo. Amo na action kinahambal ko sa tupa several months before yan. Siling ko tani, kabasa nga malikawan nga mangin may makatugas serious na komplikasyon ang refusal sa mga manunodlo sa pagpapakuna of the kabay pang hindi maglabot tira makaintindi man kami sa ila at maluoy man kami kung malitan sila tungod sa ila philosophical or religious or medical whatever reason in refusing sa pagbakuna. Okay. Kabay pa nga may lang rational na balancing. Aha. In a way, after nga ginpaydalom kita sa alert level, number 1, was there any changes sa mga komite sa ginauyatan ninyo? Na mga latest update in terms sa quarantine center action team naton? Ara man nagyapon sila dabay, Councilor? So far, sustain gihapon ni Mayor Bing, kag ni Vice Mayor Elucid ang amon protocol arrangements, kag ang amon mga headships sa mga komitiba, naging panghatag na responsibility sa amon. Okay. Kaya kalipay, nagpasalamat kami sa cooperation sa halos tanan that resulted to our matawag natin safer environment sa Bacolod against COVID-19. Aha. So, ma-update lang kami karon after sa inyong meeting, anong mga desisyonan, anong mga significante nga gintalakay so that we can inform the Bacolodons and the listening public. On that note, Councilor, salamat gid unless may ara ka pa itugon sa mga Bacolonon. Yeah, madamo gid nga salamat and ang ako naman, please consider or reconsider your position regarding vaccination. Kapag pang malakot na ginatawag natin. Sa una, ito natin sila is herd immunity. Aha. No, karon security status sa aton Bacolod. My prayer again is that may God continue to protect us against COVID-19. Aha. Salamat gid. Salamat. Good morning. Good morning.